MM's Bunny Cafe. Maayong agagid. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, Action Boy. Yes, Araman good siya. morning. Good morning, Ma'am Luis. Mayo ang kwan, mayo ang, ano kanina, nang nabutangan sang lubis babaw. Latik? Latik. Oo, namit no, gintilawan ka, Action Boy. Yes, Kanamit, gid. Thank you so much, Ma'am Luis. Kag kay Teacher Romela, Ilustre Yes, Arevalo. ang manamit man nga siomay. Thank you. Very perfect. Kay Miss Shona Cordero, good morning man and happy Monday. Kay Gracia Hareta Horvidalia sang Silay, good morning. Kay Aya, kag kay sino ganing ba na ya? Julius Horvidalia, good morning. Okay. Si John Vicente, good morning man. Of course, sa family dara sa may barangay Carabalan, Himamaylan City, always nagid ginagreet. Family Vicente. Nagapanamyaw si John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz. Good morning man kay Miss Jinky Dilagdon. Nag-watch siya, Action Boy. Yes, good morning, Jinky. Dugay-dugay mapatamyaw na siya. Hulat-hulat lang. Si Alex ang una na. Oo, nag-una-una na siya. Sakay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Kag kay Dr. Matt Mayo. Good morning man. Sakay Migotawan Bolgalyo, mayang aga. Ay, oo. Kag kay Tito mo Romel. Si Tito Romel, Japan ka gawa sa Buwas quarantine. Buwas pa. Kay ika-10th day niya buwas. So, ma-fly back na sa Tubacolon. Wow, from Cebu. From Cebu. Mayugid na. Naka-RT-PCR test naman sa the other day. Negative. Very good. Si Angel Grace Panhilason, ara man siya. Dra sa may Narita, Japan. Good morning, dira Narita. Sa Japan. Sa Japan. Angel Grace Panhilason, mayang aga. Kay Mr. Noel Amar, kag belated happy birthday sa kay Michael June Season. Way katway. Kagapon? Wala ka na lang alanggid ko. Alanggid, Sige lang. Sunod, ka na naman, di ba, ha? Sige, si Ma'am Cory Vidaha, ara na. Standby sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naka-record sa unang napatay sa COVID-19 ang banwas ng Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental. Sa DSBI-ATF COVID-19 update na petsahan Hulyo 10, tuig 2021, ang napatay ang nag-edad sang 74 anyos nga lalaki sang barangay Igmayaan kag COVID-19 case number 45. Ang pasyente nga isa ka symptomatic ang gindala sa Cadiz Quarantine Facility matapos magpositibo sa COVID-19. Sang nagligad nga tuig ang DSB ang isa sa mga lugar sa Negros Occidental nga may dutay lamang nga kaso sang COVID-19 kag isa tugin kilalaman bilang COVID-19 free municipality. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, halin Marso 27, tuig 2020, tubtob Hulyo 10, tuig 2021, ang Negros Occidental may kabugusan na nga 19,929 ka COVID-19 cases, 17,633 ang recoveries, 1,807 ang active cases, kag 489 na ang napatay. Pagbayluhan ay isang malaing nga tinaga o kon sinabtanay sa sulod sang Bijokihan sa Campoquino Resort, Barangay 4, Siyudad sang Sipalay ang ginalantaw sa mga kapulisan nga motibo o kon rason sa krimen nga nagresulta sa kamatayon sang duha ka mga bodyguards. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Major James Latayon, hepe sang Sipalay City Police Station, ginpayag sini nga wala naghang panay Sanday Fernando Silanga, 46 anyos, residente sang Lower Bikutan, Siyudad sang Taguig, Metro Manila, kag Gary Labrador, 46
anyos nagapuyo naman sa Barangay Maaw, Syudad sang Bago. Dugang parelatayon ginsaway ni Silangga si Labrador nga nagresulta sa pag-inaway sang duha. Una nga gintiro ni Labrador si Silangga gamit ang kalibre 45 nga pistola, apang nagbalos man si Silangga kag gintiro si Labrador gamit ang 9mm pistol. Sa among insidente napatay si Silangga kag sa sulod sa Medyokihan, samtang dead on arrival naman sa Sipalay City Infirmary si Labrador. Nakuha sa lugar sa insidente ang 12 ka empty shell sa kalibre 45 nga pistola kag 7 ka basiyo sang 9mm nga pistola. Na-recover man ang armas ng mga nagkalamatay. Gin-release man gilayon sa kawayan PNP sa lakyan sa mga persona nga nakaupod sa team building sa duha ka mga bodyguards nga nagtiruhay sa beach resort sa Barangay 4, Syudad sa Sipalay sa tong Hulyo 10. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig ni Kawayan Deputy Chief of Police Lieutenant Rafi Billones, 5 ka masalakyan ang ilan na intercept sa ginpatagan nga dragnet operation sa National Highway sang Banwa. Ginimbitar sa Kawayan Police Station ang mga sakay agudguhaan sang impormasyon angot sa natabo nga krimen. Apan suno kay Billones, gintugutan man nga makalakat na ini matapos magig-angot sa ila si Palay PNP kag nagkumpirmar nga wala ini sang kangtanan sa natabo nga insidente. Sa sining insidente dunuman patay sa Fernando Silangga sang siyudad sang Bacolod kag Gary Labrador sang siyudad sang Maaw siyudad sang Bago. Sa investigasyon sa kapulisan, nagainom ang grupo sang prapitan ni Labrador si Silangga, samtang nag-video kay kagintiro apan nakabalo si Silangga, kag natiruhan man si Labrador, ngayon nagresulta man sa kamatayon sining duha. Sa iban nga balita lokal, nakaka-record sang duga nga 588 kabago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 73,091. Samtang 240 naman ang bago nga nag-ayo sa COVID-19 ka nagdala sa kabilugan nga 59,965 ka recoveries. Mula naman sa na-record yung napatay bangod sa COVID-19 kahapon niya adlaw, kag nagapabilin sa 1,653 ang death toll sa Western Visayas. Sa karon yara sa 11,452 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Region 6. Nagpanguna ang probinsya sa Iloilo sa may pinakamadamo nga bago nga kaso sa COVID-19. Nga kahapon nga adlaw nga mayara sang 203, ginasundan ini sa siyudad sang Iloilo nga may 104, probinsya sa Aklan nga may 88, probinsya sang Capiz nga may 52, kag probinsya sang Negros Occidental nga may 53. Samtang ang siyudad sa Bacolod may 49 kabago ang kaso sa COVID-19. Ang probinsya sa Antique may 33 kag ang probinsya sa Guimaras may 6. Sa mga aktibo ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, 60% diri ang asymptomatic o kung wala sang may ginabatyag nga sintomas, 34.69 ang may mild symptoms, 2.23 ang moderate, 2.94 ang severe kag 0.14% ang critical. Patay ang isa ka construction worker matapos aksidente nga nakuryente kahapon sa Barangay 1 Poblasyon, Syudad sang La Carlota. Ang biktima ang ginkilala kay Reggie Patricio, 26 anyos, residente sa Hacienda Guadalupe, Barangay Ayungon sa mga syudad. Suno kay Police Lieutenant Junel Guadalupe, ginkayo sang biktima ang atop sa isa ka balay sa aksidente nga nalapakan sini ang linya sang kuryente kag nakuryente. Giningagaw pa nga madala ang biktima sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital, apang ini ang gindeklara nga dead on arrival ni Dr. Rina Ilumba. Naging-aresto naman ang duha ka mga illegal drug pusher sa bypass operations sa nagliyod ng gabi sa duha ka separado nga lugar sa siyudad sa Bacolod. Nadakpan sa Police Station 9 si Jefferson Yokoyama, 32 anyos, residente sa Purok Limbo, Barangay Poblasyon, Syudad Sambago, dira sa may Fiesta Home Subdivision, Barangay Sumag. Samtang na-recover man sa mga otoridad ang 5 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu. Sa Abada Eskay naman sa Barangay Vista Alegre, ginaresto man si Alfredo Fernandez, 37 anyos, kay ginakabing man street level individual. Na-recover sa iyang 3 ka gramos ang ginasuspetsuhan Shabu nga may market value nga 20,000 pesos. Si Fernandez ang preso naman karon sa Police Station 10. Dugang Sinovac vaccine nagamot diri sa Pilipinas. Samtang 500,000 ka mga tao evacuate in kaso magluntad ang mabasko ng pagdupok sang Bulkan Taal. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Live diri sa tabangan mismo sa Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sige, sakay Beboy Villasor dira. Good morning. Napatamyaw lang ni Miss Jinky de Alagdon. Of course, ang mga friends. Vanessa Mayon, Noel Amar, Alex Montesa, Merili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Richard Tibor Roma. No? Belated happy birthday man sa kay Michael, natanyaw pa kay na si Michael John Season, no? Ka-birthday kahapon nga adlaw, no? Kag Bia Jonathan, ari na siya, nabalik naman ang iya Facebook. Nabalik naman guro. Pila na ni siya gin kuan ako, pila na ni siya gin restrict sa Facebook. Gani. Sige. Kalais. Amor Montano Alvarez, sa mga pakaisan niya sa Purok Kalubay, get well soon sa kay Tito Edwin Escopel. Ay, nagtabo kay Juan, nagtabo kay classmate ko. Get well soon sa kay amigo to da Edwin Escopel, classmate ko na siya sa high school. Ari na si Tito Murumel Gallo, no? May lang nga pag sulito niya lang iya nga quarantine. May boss manan siya kane? Boss na gid no? Or boss once matapos boss, pwede siya kalakat dayon. Ika 10th day tomorrow. Isa lakit na kung likod niya to eh. Sang higda, may bilog nga pulo kadlaw higda ka lang bala tapos nang preso ka pa sa four corner lang ako. Ano pa ba yun? Lakang lagaw-lagawan, di ba? Sige. Kaya Joe Caglolita Di Alagdon, good morning Mandira sa Don Salvador Benedicto. Kaya Yvonne Buzer dira sa Germany. Germany ni si Yvonne. Ronnie Villanueva sa HMOM Medical Specialty Center Talisay. Sa mga doctors kag nurses dira, good morning. Halin sa kay Ronnie Villanueva. Sa kay Rona Rida Trava, happy 60th birthday sa iya kasin. Kay Maria Cristina Ignacio sang USA. Maria Cristina Ignacio sang USA, happy birthday. Alin kay Rona Rihida Trava. Kag birthday mo na nagligad bala. Wait ka great siya. Great belated. Belated happy birthday man sa imo Rona Rihida Trava. Kay Roy Rafael Enriquez. Ano na iya? Ako po Nang ano naman na iyang negosyo ni Goro? Hindi May nalipatan sa gamit sa tricycle last night.
Oo. May nalipatan siya gali. Lipatan sa basi may mga ara da balang mga gamit sa tricycle nga nalipatan. Pwede nyo ni mahata dulong na kay Roy Rafael Enriquez sa barangay 17 ah. Sige Basta may nakakita da mga kaaksyon ha. Alan Roy Elo man eh. O, sige ah. May toolbox sa color red. Pang tato po ang mga gamit na laman. Pang tato? Okay. Pang tattoo. May tanong kung Nabiyaan ako sa tricycle last night. Balik nyo lang mga kaaksyon na. Galing kay, turn over ng guro nila sa police station, no? Or pwede man diri sa aton, kay para pag-claim diri ni Roy, mapatato ko na lang. Bawal bala magpatato after bakuna. Di ba ka pa mabakunahan? Kasi mabakunahan ako na pag-recover ni Roy sa iyang kagamitan. That's why nga samtang may papabakuna, patato ka na. Kaya mabla ni Doc Melvin, hindi ko patato kasi magsalasala ko ni mo immune system. Amo na karang estudyante sa Balita Special. Kay Magsala-sala. gamuha mo na guro immune system mo kung So, paano sa nang wala niya ginaidukar bala. Kaya ginaidukar kag ginapabakod ang immune system. Dapat ang immune system mo idukar mo na mo kag babakod. idukar mo gidya. Hindi siya magsala-sala. Sige Concepcion Rodriguez. Concepcion Rodriguez, good morning, man. Good morning, man. Dads Aberia, good morning. Sa iya na yung pagpamaligya puding to dance liga kasi minambal siya blaguro nga lain nga bagay sa iya nga live. Sa iya nga live guro. Naban siya. Kalain. Nagapila na ni maban si Kuano, si Bia Jonathan, no? Dugay deleted na ng Facebook. Ay, kalain. Kay classmate ko da, Melissa Montinola, good morning mandara sa imo sa may barangay Sagasa. Yes. Kay Melinda dira, good morning. Kay Jerry, sa kay Annie, kay Erwin, no? Mga classmates ko na sila. Nga taga-dra sa barangay Sagasa, Gapululi. Damo ko da classmate. Muna nga kung magkadto ko da, sa mga classmate ko. Si Ma'am, basta hindi naman ka-classmate yan. Ma'am, mano ka di Doors, hindi mo naman classmate. Natungita ka man to, bigdo sa imo mga classmate kami. Kalai. Madayon na ginang papapizza ni Angel Grace Panilason kay Game 3 na. Ang akon ko na papizza sa imo. Hindi, di ba istoryanta ni nga siya ning matag pizza sa nagligad? Oo. Malipat ka pa. Mapapizza siya kay Game 3. Siya na ginbalik siya. Game 3 na karon. Juvie Monares, good morning, man. Yes. Madayon niya nga akong papizza sa imo kuno. Kung magtaya ka Hindi na mapapamawan kuno si Aksyon Doors. Pamawan mo kuliwat karon ha. Ay. Uy. Adlaw na lang. Ay, Lord gid. Karon liwat lang. Kada may NBA lang, kay may 1K. Standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagabot na sa Pilipinas ang dugang 37,800 ka doses sang Sputnik V vaccine gikan sa Russia. Las 9:42 sang gabi, Hulyo 10 ang naghugpa sa Ninoy Aquino International Airport ang Terminal 1 ang Korean Air Flight 623 sa kaya mga bakuna kontra COVID-19. Sa itong biyernes ang gabi, nagabot man sa Pilipinas ang 132,200 ka doses sa Sputnik V nga vaccine. Madumduman nga sa itong May 1 lang nagabot sa pungsod ang unang batch sa 15,000 ka doses ang Sputnik V. Ginsundan sa isa pa ka 15,000 ka doses sa itong Mayo 12. Dugang nga 50,000 ka doses ang dugang nga 50,000 ka doses sa itong Mayo 30 ka 100,000 ka doses sa itong Hunyo 11. Sunod sa Department of Health, 4.5% o kung 3.2 milyones ang 70 milyones nga target sang populasyon ang nabakunahan na kontra COVID-19. Naglabot sa 500,000 ka tao ang posible evacuate in kaso matabo ang ginakulbaan nga mabasko nga paglupok sang Taal Volcano sa Batangas. Ginpahag ni National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC Executive Director Ricardo Halad nga base sa risk assessment in kaso may magluntad nga violent eruption sa risk map nga ginhimo sang PHIVOLCS. Ang estimate nga evacuate gikan sa municipalities and cities sang Batangas. Kalakip ang pila ka bahin sang Tagaytay kag Limery ang tunga sa milyon. Magluwas diri nagaprepara naman sila sa posible epekto sa pagwa sa mamakahililo nga gas kag volcanic tsunami. Nagapabilin nga yara sa alert level 3 ang Taal nga sa sini nga sitwasyon ang magma nga yara sa main crater ang mahimo magtuga sa mabaskog nga paglupok. Sa karon ang rekomendasyon sa PHIVOLCS amo ang pag-evacuate sa 5 ka barangay sa mabanwa sang Laurel kag Agoncillo kag pati na sa iban pang lugar nga malapit sa Taal Island. Ang Taal Volcano Island ang indeklarar nga permanent danger zone. Ginbato naman sa Department of Education ang pagpangayo sa pasaylo sa World Bank ang konsigin pagwa nga synthesis report sa ringin pahayag nga kulihot ang mga estudyante sa Pilipinas pag-abot sa math, science kag English. Manumduman yung pahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga nagsorry ang World Bank bagong dulaan na ginpahibalo sa ahensya ang pagwa nga report nga 80% sa mga estudyante nga Filipino ang wala man lang naglambot sa minimum proficiency level. Ginpahayag ni Briones nga wala nagsunod sa protocol ang World Bank nga dapat nag-report anay sa DepEd antes sa media. Sarang na si Presidential Spokesman Harry Roque nga magpapili sa pagka-senador sa 2022 elections. Pagkatapos sa isa ka event sa Panglao Island sa Bohol, ginpahag ni Roque nga manami ng iya sitwasyon sa ikaing lawas kag sa karon. Madumduman nga nagpapili sa pagka-senador si Roque sa 2019 elections sa idalom sa People's Reform Party ni the late Senator Miriam Defensor Santiago pero ginbawi niya ang iya Senate bid matapos nga makaagom sang unstable angina coronary disease. Sunod dire kon wala naman sang mamalabag sa iya pagpapili, kangay na lamang sa isyo sa ikaing lawas, mahimo siya nga magpapili liwat sa pagka-senador. Magapaidalom anay si Roque sa medical check-up para masiguro man nga pwede na siya nga magpadalagan sa posisyon masunod nga tuig. Ginmando naman ni PNP Chief General Guillermo Ilazar ang pagtukod sa Technical Working Group nga mag-ausisa sang guidelines nga ginpapanaog sang Korte Suprema sa paggamit sang body cameras. Kalakipan sa obligasyon sang Technical Working Group amo nga iangot ini sa pulisa sang kapulisan. Nagapati si Ilazar nga paggamit sang body cameras ang magapabakod sa human rights-based approach sa pagpatigan sa mga police operations. Nagsaka na sa 77 ka mga pulis ang napatay sa COVID-19 matapos isa pa ang nadugang sa records ng Philippine National Police. Ginpahayag ni PNP Chief Police General Guillermo Ilazar nga ika-77 ka pulis nga napatay sa COVID-19 ng isa ka 41 anyos nga may ranggo staff sergeant kagikan sa Negros Occidental. Base sa impormasyon, ang nasambit nga pulis ang gindala sa hospital matapos makabatsyag sang dry cough, pagpananakit sang likod kag nabudlayan nga maginhawa sa sulod sang masobra isa ka semana. Sa tuong Hunyo 19 sa swab test nagpositibo sa virus ang nasambit nga pulis, samtang sa tuong Hunyo 26 gindeklara sang doktor nga napatay sa balatian nga pneumonia. Sa karon yara na sa 168,515 ka pulis na nabakunahan o kon 22.87% sang kabilugan nga hanay sang PNP. Samtang 15,272 naman ang fully vaccinated. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, ginalikawan ng bala nga magbalik
Standby na sa Aksyon report, second portion. May kaupod niyo sa Aksyon Art tay hupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Nupod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.